joyful sound, Jesus saves, Jesus saves. Spread the tide. Abian, ikaw bala nagahandom o nagatinguha sa pagkilala si Dios? Yari ang sabak. Ang programa nga gintikuluhan, ang maayong balita sang ginharian. Suno sa Roma 10:15. Daw ano kanami kung makita mo ang mga mensahero nga nagadala sang maayong balita. Ang ini nga palatuntunan ginpasad sa pagwali sang maayong balita sang aton Ginoong Hesukristo. Kag sa paghatag sa aton sing buhing paglaom kag kaiso sa pag-atubang sang palabuti. Ginbugna man ini para ikaw kag ako makakilala sing hapiit sa Dios nga amo ang aton manluwas kag Ginoo. Usa, habilin sing makadali sa pagpamati. Jesus saves, Jesus saves, Jesus saves, Jesus saves, Jesus saves. Give the winds a mighty voice. Maayong hapon sa tanan nga mga kauturan kag mga kaabiyanan naton nga nagapamati sa sining programa, ang maayong balita sang ginharian sang aton Ginoong Hesukristo. Kag welcome kamo tanan sa aton nga programa sa sining kahapon. Antes naton padayonon ang aton nga topic sa sining kahaponon mga kauturan kag mga kaabiyanan. Gusto naton pasalamatan ang aton nga mga sponsors sa sining program, si Edgar and Ana Fe Lopez, Ronald Liwes kag Raul Ancharis Korea. Pagsubong man aton nga tamyaon sing maayong hapon ang aton nga mga pinalangga nga mga manugpalamati sa bilog nga kalibutan. Isa na sina mga kauturan amo si Miss Evangeline Obidos sa Japan. Maayong nga pagpamati sa imo sa karon nga hapon. Kag subong man sa kay Brother Josue Castor sa Sumag, kag Brother William dira sa Pahanukoy. Maayong nga pagpamati sa sining programa, ang maayong balita sang ginharian. Sa gihapon ang upod naton sa karon nga hapon amo si Brother Joy Cantila. Mangyapon Brother Chris, yari na makita karon sa aton nga palatuntunan ang maayong balita sa ginharian, kag aton ginapasalamatan ang aton nga mga kaabiyanan nga naga-signify nga mga bona fide listeners, Brother Chris, sa aton nga programa kada Domingo. Aton mga abyan dira sa Minoya, no? Mga Mohagan family, Bernaldi family, nga nagapamati gid sa aton palatuntunan. Kag subong man kay Brother Igang, ara siya subong sa Himamaylan. Maaylang nga pagpamati sa inyong tanan. Kag sa sining hapon, sa hindi pa kita magkadto sa aton nga pagtuon, padayon sa aton topiko nga wala naton na tapos sa naligad nga Domingo, aton anay kita ginapangabay namon anay kamo sa pagpagiupod sa amon, sa pagpangamuyo, magapangamuyo kita. Labing balaan kagamhanan nga Dios, tagya sa amon kabuhi sa sining kapunanon kami nagkalipay sa pagdayaw sa imo bagod gitagaan mo kami sining matahom nga kapunanon, mga padayon kami sa pagtuon sa imong bulang pulong diri sa kahanginan kaupod sa amon mga kaabyanan karon nga nagapamati sa ilang tagsa ka mga panimalay. Salamat ikaw magagiyagid sa amon tanan sa paghangop karon sa mga bagay nga pagatunan naghalin sa balang kasulatan. Salamat sa Dios nga kaluoy kag pagbukas sa amon tagsa ka mga paynoino kag pagpatawad sa mga sala gitugyan among tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. So salamat Brother Joy kag aton nga mga manugpalamati padayon nga nagapamati. Kag suno sa aton nga promisa sang nagligad nga Domingo, aton nga tun-an sa karon nga hapon ang dual nga nature ni Kristo, ni Ginoong Hesus. Okay. So ang aton nga topiko sa karon, masiling naton Brother Joy nga isa ka controversial nga topic. Nga sing masami wala gid nahangpan sang madamo nga mga katawhan. Okay. Ini amo ang dual nature ni Ginoong Hesukristo. But sige nun dual duwa. So ang Biblia nagpahayag sang iya duha ka kinaiya, duha nga kinaiya. Ang iya tawhanon nga kinaiya kag ang iya nga Diosnon nga kinaiya. Ang iba naton nga mga abyan sa kanginan nagalibog kon paano nangin duha ang kinaiya ni Hesus. Tawhanon kag Diosnon. Pwede ayhan ina. Pwede lang gali makombine ang duha. Paano si Hesus nangin tao kag paano siya nangin Dios. Ang iba nagalibog sini daw siguro binuting na guro inyo Brother Chris, Brother Joy, daw di man na guro mabasa sa bala nga kasulatan. So daw imposible matabo kon sila aton nga pahambalon mga kauturan kag mga kabyanan. Apang ari ang mabasa
sa ang pulong sang Dios Biblia nga gin-publish ang International Bible Society. Latest ni Brother Joy nga Hilonggo, siguro ay no nga may ara kag sining hawid. Sang una pangadaan, suno pa diri sa John 1:1 and 2. Sang una pangadaan ara na ang pulong. Ang pulong kaupod na sang Dios, kag ang pulong mismo Dios. Halin pagid sang una ang pulong kaupod na sang Dios. So diri maathag nga ang pulong kaupod sa Dios, kag ang pulong mismo amo ang Dios. Kag kun aton nga basahon ang bersikulo 14, yari ang mabasa, ang ginatawag nga pulong nagpakatawo kag nagpakigupod diri sa aton. Sino ining pulong, Brother Joy, nga nagpakatawo? Kag suno pa nga ni sa bago lang aton ginbasa, ini nga pulong amo ang Dios nga nagpakatawo. Kung aton nga padayonon ang bersikulo 14 sa gihapon nga padayon, nakita namon ang iya kadungganan bilang bugto nga anak sang Dios, maluloy-on gid siya kag puro kamatuoran ang iya ginasugid. So sino ining bugto nga anak sang amay? Si Juan si John the Baptist, mga kauturan kag mga kabiyanan, nakakilala sa iya. Kung aton nga basahon ang mga bersikulo 29 kag 30, nagsugid sing insakto kung sino ining pulong nga nagpakatao nga among anak sang Dios. Kag suno pa sa record, sang madason nga adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagapalapit sa iya. Nagsiling dayon si Juan sa mga tao, ari na ang karniro sang Dios nga inughalad agud magkuha sa sala sang mga tao sa kalibutan. So athag katama nga ang Dios, ang pulo nga Dios nagpakatawo. Siya amo si Jesus, kag ang emphasis diri Brother Joy, diri siya nagkadto diri siya agud magpakatao. Kung may paghangop ang isa ka tawo, kung may paghangop kita mga kauturan kag mga kabiyanan, ang nagpakatao nagasugid sa aton nga indi gali siya tao sa una. Kay nagpakatao siya mo, di ba? Siya amo ang pulong nga Dios mismo, kag agud nga mapatay siya para sa aton mga kaluwasan, para sa aton nga kaluwasan, siya kinahanglan magpakatao, siya kinahanglan nga mangintaw. Okay, Brother Joy? Tuod din na, Brother Chris, no, nga ang balang kasulatan, tama gid kaathag, nga ginsugiran kita, gintagaan kita sang pagpaathag na nungod sang pagka-Dios ni Ginoong Hesus. Kag ang kapitulo 1 sa Juan 1, versikulo 1, sa ginbasa ni Brother Chris, nagsugid sa aton nga ang pulong upod sa Dios, kag ang pulong Dios. Sino ining pulong nga upod sang Dios? Wala liwan, kundi ang pulong nga Dios nga nagpakatawo. Sino ang pulong nga Dios nga nagpakatawo? Wala liwan ko di si Ginoong Hesus. Kag diri nangin kaupod siya sa aton. Sa sini nga teksto, Brother Chris, klaro nga si Ginoong Hesus nga amo ang pulong kag Dios, yara nagali sa wala pa siya matawo. Kay ang paghangop naton sini nagpakatawo. Kag isa pagid yara na siya sa ginsuguran pangadaan. Sa ginsuguran sa pagpanuga. Kaupod siya sa Dios. Sa wala pa siya nagpakatawo, yara na siya nga daan. So aton makita ang iya nga pre-existence. Now, ang iya pre-existence, o kung ang iya nga pag-exister, wala nag-umpisa sa iya pagkatao sa Hudiya. Dogang pa, aton man mabasa sa Biblia nga halin gid mismo sa bibig sa Ginoong Hesus, Brother Chris, ang madamo nga mga referensya halin sa balang kasulatan nga nagapakilala siya nga ginpadala siya sa Amay. Butsing ganon, kag ginpadala man siya, hindi siya halin di. Di siya halin. Aton basahon kun nga ginpadala siya kag ang mga kamatuoran nga ginpadala siya. Mateo 5:17 nagsiling, hindi kamo magahuna-huna nga naggadto ako diri sa pagbaliwala sa kasuguan ni Moises kag sa mga propeta. Naggadto ako diri sa pagtuman sini. Isa sa mga tinutuyo nga agin padala si Ginoong Hesus diri sa duta, kag naggadto siya diri bangod kay naggadto siya sa pagtuman sa kasuguan. Grabe, Brother Chris, no? So, si Ginoong Hesus, siya ang example naton nga mga katawhan. So, nagkadto siya agud sa pagtuman. Kag siling pagid sa Marcos 1:38, siling niya sa iyang mga gitutunan, dali na. We are using mga kaabyanan sa ang pulong sa Dios, no? The latest edition sang authorized version.